Tatlo dakop sa drug bypass operation sa Molo. Isa sa mga nadakpan, nagabusong pa. Dakop ang tatlo ka mga tao sa ginhiwat nga drug bypass operation sang Molo Police Station gabi sang Hulyo 24 sa Barangay North, Baluarte, Molo. Subject sang bypass si Ejen Atanasio alias Jinjin, 26 anyos kung sa rin kaupod sini nga nadakpan ng iya live-in partner nga si Giano Dinosta, 24 anyos kag tatay nga si Edito Atanasio alias Unyok. Lunsay pumuluyo sang Zone 4 Barangay North, Baluarte, Molo. Nabakla ng subject sang isa ka sachet sang suspected shabu sa balor nga 7,000 pesos. Duga nga nakuha sa iya paginakop ang 6 pa ka sachet sang illegal nga droga nga may market value nga 13,600 pesos. Naibaluan nga nagabusong pa ang subject nga si Jinjin. Ang mga nadakpan ang lunsay mga street level individual ukon SLI. Yara na sa karon nakahunong sa Molo Police Station ang mga arestado. Ini si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Ililo, Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.